Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kaawan sa Kunzays. Upgrade your immunity, do it with Kunzays. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. UYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon, puwerte ka pa. We have on the line Sir Gan Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. May gabi action Brian, no? Sa aton mga listeners. Ari atang naton karon lakat sa aton nga timpo sini nga gabi Martes kita karon Abril 21 to 2020. Sa kapungsuran ang kondisyon sa aton timpo ng grids of high pressure area nagahilob dito sa bugos sang Aminhan sang Luzon. Kag ang easterlies naman nagaapekto sa iban nga bahin sa atong pungsod Pilipinas nga sakop kita diri sa Kabisayan. Kag may pag-uum-guum sa gihapon ng kalangitan hasta nga magalumon ng kahawaan. May idulot ini na ligwin nga mga pag-ulan mapatyagan sa kabugusan sang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa atong pungsod nga tugay ni sang easterlies kag localized thunderstorms. May ara nga mahinay asa sa kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nabagat na nasidlangan pakadto sa Aminhan nasidlangan kon southeast to northeast ang maga-influensya dito sa Aminhan sang Luzon kag may magahalin man sa nasidlangan pakadto naman sa Aminhan nasidlangan kon east to northeast ang mapatyagan sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya panahon kita diri sa aton lokal nga forecast padayon man nga may pagulkal o mga aton kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan. Pag-ugdan ini sung may naligpid nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod.
kag mabatyagan natin ng mahinay hasta sa may kasarangan sa gihapon nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan no kung east to northeast ang maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabilin ng sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapyas ng balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 10:55 karon sini nga gabi ang taop naton 1.3 metro ang kadalumon. Magabalos ang unas alas 5:02 buwas sa aga sa takos 1.2 metro naman ang kanabawon. Kag alas 5:55 sining hapon nagdunod siya ring adlaw magabutlak naman ni sa alas 5:30 buwas sa aga. Sa subong ari kita sa 26 degrees Celsius o kung 38.8 degrees sa Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton lakat ng tiyempo sining gabi action right. Mga until when pa ni Sir Gan ang medyo paang-paangan ni Sir Gan? Inang this would last mga transition sa Mayo. Dason ma-onset siya sa mga first half sang June. I see. Tigululan. Nagligad kita pangita ta init subong do mabugnaw namang napangita ta, no? Sir Gan, salamat. Bingil ninyo galing ti natural gina nga summer season ti mga basket sang kapaang sa aton palibot. Yes, normal gid man ina, no? Ko na bulo bisita da sa kilid balay sa may luhandong na da kunod tobla, no? Kamag pungko. Mo malang na. Sir Gan, salamat mayong gabi. Yes, sir. Normal magkaaksyon ang sitwasyon sining panahon sang summer. Mainit giman sa muning mga binulan mo. So ang aton sining mga utod dira kadto kamo da sa likod balay nyo kay naka home quarantine kamo mo. So kuan kamo aplo plaster bangko das palibot nyo basta may kahoy man da. Oo, para at least tinag indigid kamo yawan gid kapaang. Anyways mga kaaksyon mga utod naton nga nagapuyo sa higad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Antes kita formally mag-umpisa sa aton sa nga pagpangalagad sa mga gabi, invite ta kamo sa pagpamati kag pag-upod pangamuyo sa gihapon sa pagkontra naton kag pag-away sining COVID-19. Oratio Imperata, prayer against 2019 novel coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 52 na. Subong adlaw, Martes kita, Abril 21, 2020. Kumusta aton mga utod dina? Kumusta kamo tanan? Oy ayos lang. Mga aton sining
abnormality nagapadayon sa bugos iyang kalibutan. No? Hindi lang kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kundi nagasuffer kita tanan sining pandemic mga kaaksyon nga si COVID-19. Sige lang pungko lang anay dira, standby lang, sulusandig gamay. O kita mo si Sir din niya kayo homo. Pagmuno ko pa lang din niya smile siya, firing line na. Sa nagapanihapon daw po Sir, hinahinaya man ang timo mo ay basi masulod na pating kutsaras, baba, mabudlay na nakaroon ng istorya na. Ang isa mo nga paso pa init pang kanon, ginbutang mo na bis baba mo. Una sa balita, una sa aksyon. Hinay lang kay matapos karong panihapon pagkatapos tutok lang sa action firing line. Sige mga ka-action, anyways naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Wakas na aton sa nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan ni sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direction radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton, ang aton numero 0938-225-5017. Kag sa aton sini nga mga nagalantaw subong live, sa aton sini nga Facebook Live, kadto lang mo na sa comment section kag ibutang ang inyong siling suggestions, opinion, greetings and more. Duha to tatlo lang kalinya para mabasa ginaton. Salamat mga ka-aksyon. Aksyon Brian Morden, aksyon firing line. Onboard na, Toblas 9 takna siling nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi? Tonight, tutukan naton anay ining nagpositive dito man sa Banwa sang La Castillana, partikularmente na sa barangay na to mga kaksyon. Ining isa ka 43 anyos driver ini from Iloilo but residente sang La Castillana, kahapon nahibalaan nga positive ini siya sa COVID-19. But before ini siya nagpauli dito sa ila sining Puloyan halin sa Iloilo, nagsakay sa Roro, nagpanaog ini sa Banago Port mga kaksyon, nagtulog pa sang isa kagabi dire sa East Homes 3, Barangay Estefania, kag allegedly naglagaw-lagaw pa sa Mandalagan before nagpalakas Tiliana. I-check naton karon ang pinaka-latest sini, no? Gikan sa mga reports ng aton sini nga mga patrol o con reporters, kagaton sini nga patrol subo naka-standby na dito mismo sa lugar sa diin ginpatigayon ang pag-chekyar sang area. Lockdown sila anay ang bugos nga pamilya. Ano ba lang senaryo karon o sisaon ta with action John Diaz sa patrol. Action firing line. Samtang sa iban nga balita mga kaaksyon, bisan ano pa nga enhanced community quarantine. Ba may mga utod pa kita gihapon ni Action El Rejo naga bulang. Action firing line. 7 ang nagkaladakpan sa bulang sa isa ka lugar des Negros Occidental. Ba kanami ni sila ilagro sila takdan bulang kag pasampukon. Action firing line. Wagi ka mo yan ano man, do hindi naman guro Action El Rey bag-o sa utok nila ning COVID-19 no. Kay Disyembre 31, 2019 hasta subong halos tanan nga mga radio stations, television, newspaper, social media, chismis, kutso-kutso, o kung ano-ano na lang ang unod sa istorya everyday, COVID-19. Action firing line. Pero may mga tig-abagol gyapon, no, nagabulang pa sila, may nagapusoy pa, may naghampang pamadyong, may nagabugoy. Action firing line. Ano ni mga utok sa mga tao ni man? Ano man, kulang gid sa ihibalo o kung ka pa ugag-ugag lang. Action firing line. Kaladak pa no sa sila. Gabulang. Naabtan gid ko nang gasampukan na hindok manok mo. Di pagka ang pulis pag-abot ya, di patay ng isa. Oh, di away kok balaw galing ko dinto patay ang agaw o kon ang way kalo. Action firing line. Ang agaw o kon biya gali mga way kalo. Pasensya gid kay basta bulang gani sa manok dawag ko na mangan. Action firing line. Pero kon bulang sa kwan bisan mag-aga pa nga tikalay. Sa iban nga balita mga aksyon lokal,
Speaking o bulang bala, may nagareklamo di sakon sa La Carlota. Basi nagamonitor dira bala si Kwan, si Police Major Romeo Vargas. Kaya risero, nag-chat diri sa aton si Raymond Ligaspi Pineda. Nga dira kuno Sir Vargas kuno ho, no kay gaugtas gini siya kuno mo. Dira kuno sa may ano ning barangay nila ni La Carlota, Bukros, Barangay Ayungon. May nagabaraha na kuno sir, may nagabasketball pa. Oh, ti si Raymond gaugtas siya do kumuso niya tubangan niya sang ugtas. Oh. Action firing line. Kaya nga ako no nga amo na ni ko nung COVID-19 hinampang pa sila iya. O Sir Vargas, basi maswingan mo to. Abi pang sikupa ni pangitaalin ni si Raymond. Do. Action firing line. Kaya basi matamaan ni siya ka-stress balakag magdalagan na siya lang isas tunga dalan. Salamat gid Raymond sa imo sining information pa sikop tani sila. Kabalo ko si Sir Vargas, nagamonitor subong sa mobile patrol nila while nagalibot kay gina-implementar ang ECQ. Action firing line. Sa ibang nga balita, Tiario, masubo man nga balita ni para sa taga-Hinubaan, bangod sining aksidente nga nagluntad kaina dira sa Ilog, no? Ining isa ka mini canter, si May Canter balaho, nga nalukpan sang guma ang tuo nga bahin sang iya sining sa naulihi nga guma sa buli niya, karga nila isda ni aga pa kaina. Susnano man ninyo yung paglupok, nagbalang-balang, why na makontrol pa sang number sang driver, tumabok sa piyak na linya, sugata yagid ang hauler. Action firing line. Pag sugata ya sa hauler, sumalpok gid siya. Ti ang driver, sining mini-canter ka conductor, patay. Action firing line. Hinay-hinay, amoning salakyan nga pila na lang kabilog, nagadagan-lagan sa highway ta, may mga aksidente pa, no? Action firing line. Ibi siguro daw nami mag-isa padalagan tod Action El Rey, no? Nga inabalang tulotawhay ang dalan. Kung isa daw tag-iya ka man sa dalan, ti paduding-duding ka man. O galing kay aksidente niya eh. Action firing line. Sumigabong, wagid may expectar lang amo sini. Anyways, sa ibang nga balita makaksyon sa probinsya sang Negros Occidental, sa 62 ka mga pasahero nga natalana kung tani magpauli sa probinsya karon nga adlaw, nakanselar ang biyahe. O amo ning mga seaman, amo ning mga OFWs. Action firing line. Check na to na karon samtang Kapitolyo nagpakig-angot na sa West Visayas Medical Center kag DOH Region 6 mag-aksyon agod mas mapadasig pagid ang pagwa sa mga resulta. Tuod ba no? Sa mga swab nga specimen bla Teresita halando ni Provincial Hospital at talana nga pedalom sa inspeksyon para himuon nga PCR testing man center diri sa probinsya. Action firing line. Governor Lacson aminado nga may kabudlayan kon mas maglawig pagid ang ECQ. Subong bisan amo pala ni gani yang sitwasyon ta kalain na gid imo. Action firing line. Galing kay tindi man naton mapilit ini. Like for example, nagtabo kahapon. Nag-umpisa kita sa aton sining modification sang ECQ sa probinsya. Timely man nagdungan nga nagwa ining result dira iya sa La Castillana, may positive. Tido ka sunlog gid ba? Action firing line. So muna nga daw hindi gid kita magkampante. In fact, may pila ka mga eksperto, mga medical experts naton kag mga tutora naton nagapananaw nga hindi gidapat basta-basta nga idulaon naton ining nasambit iya nga enhanced community quarantine. Action firing line. This time iya not only the government siguro ang magagiho gidri nga magiho abing hala tutukan hugton dapat ang mga tawo gid mas may dako nga responsibilidad pagidri. Action firing line. Kaya bisan ano ganing nga palak sang gobyerno nga pugngan ang tawo baw nagapabilin gihapon ang iban nga nagapangawat gid nga magwa ambot kon ano ning ginakatol sang tiil nila ni. Action firing line. Kun maglinapta ining COVID-19 nga ini tanong resulta abi inayawan naman ta kadamo na bala sa mga frontliners from the Philippines mga kaaksyon nga nagkalamatay na ho. Action Brian Morden. Action firing line. Sa Bacolod nga balita maka-aksyon may connection ini sa positive from La Castillana. 7 ka mga tao sa Bacolod nga may exposure sa COVID-19 patient ang wala nakabatsyag iya sa mga sintomas pero naka-home quarantine na sa sining nga mga tinion mga kaaksyon. Action firing line. Galing ko sa traidor ni klase blatian kay ti asymptomatic kanining ining kwan mo ining isa ni ining nagpositive sa La Castillana.
duway lang siya kabatsyag, gali kay positive isya. Samtang duwa ka mga lalaking probable COVID-19 nga napatay sa Bacolod nag-negatibo sa virus, mao daghang salamat. Action firing line. Amo nang maayo gid nga balita diri sa aton kay pila ka mga ginasuspitsuhan nga probable sining COVID-19 ang result sa ila sining swab yang test mga kaksyon negative. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan ko na kara mga detalye sa balita lokal. Binagid ang ining pagtutok ta sa Barangay Stefania karon. Kumusta dirang sitwasyon? Kagiban pagid nga balita sa piyak nga bahin mapaamulya ko anay sa mga balita dito sa nasyonal kay Areo Porte nga balita sa sining adlaw nagpagwa sang statement diri sa Attorney Harry Roque. Amo ning presidential spokesperson ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagpabalo sa publiko Action El Rey. Si Action El Rey maayo ni sa kwan mo sa mga electronics mo sa computer, internet tanan-tanan. Diba si may ideya ni siya bla kung paano magtukib sang bakuna bla batok iya sa COVID-19. Action firing line. Kay si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon, kamo nagamonitor kamo na subong, basi may ideya kamo kag kabalo kamo maghimo da kung ano ang bakuna sining COVID-19. Tsansa tanani, no? Kung sino ang makatukib sining bakuna sang vaccine nga ini o kung sining nga virus makaksyon makatukib sang vaccine sining nga virus. Hatagan Action El Rey sang reward ni Presidente Rodrigo Duterte sang napulo ka milyon ka pisos. Action firing line. 10 million pesos ang i-reward sa imo kung makatukib ikaw sang vaccine o kung bulong sining COVID-19. Action firing line. Te ato naghatag sulat sa Action El Rey sa akon, dumduman mo to, nga nagsulat sa akon, do tawgan ko sa kanil, buwas mo, paano namon to himuon ang kaslatong hambal sa akon mo, nagindamgo yabla. Nagdamgo siya sa isa ka lugar, pagkatapos, nagkalatumba mga tao ito nga uriod sa kasakit. Nag-aso. Tapos aso, ang mga tao nagtililindog kag naglakat, nag-ayo sila. Action firing line. Tapos nakitaan niya ang kasla. Ang kasla, daw sa Bisaya, tutuba or tuba. Nalipat lang ko Ang kasla kung tuba, amo to ang ginahutik sa iya sining huna-huna nga amo ang makabulig agod mangin bulong sining COVID-19 mga kakson. Action firing line. Pero kinahanglan pagidman nga ipaagi kuno sa mga eksperto. Karong gani sa gabi maplupaminsar na ko kung paano tatoy mo na kaslato. 10 million pesos niyo. Action firing line. Ang reward. Pero bisan guro wala sang reward, guro kon makahimo ko sang bulong sining COVID-19, bahala na. Importante nga mahimuan tani bulong para kampante naman ang pungsod Pilipinas kag bugos kag kalibutan nga may mabulong na kita sining COVID-19. Action firing line. Suliton ko 10 million pesos. Action Edmond base makapangita kada bulong sining COVID-19 i-reward sa imo ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Brian Morden. Action firing line. Sa ibang nga balita sa national mga kaksyon, ti isikyo gyapon, no? Si Samar Representative Edgar Sarmiento nagpalayag nga ang mga lugar nga mayroon sang zero iyang positive sang COVID-19 pwede na maamat-amat nga dulaon ining ECQ. Action firing line. Pwede ko nung ini mga suggestions malang niya ini nga dulaon ang enhanced community quarantine basta may zero lang. Magluwas lang sa National Capital Region, Central Luzon kag Calabarzon kiti grabe gima didto mo. So iya sa kay Sarmiento, si Congressman Sarmiento, i-try kag testingan himuon ang ginatawag pilot testing sa mga lugar nga zero iya sa positive sining COVID-19. I-check ang pag-umpisa liwat sang economy, negosyo, kag iban pa investors. Prangka nga istorya ang ekonomi subong sang pungsod Pilipinas and around the globe, back down. Action firing line.
Baldagit subong suliton kung problem subong sang pugos nga kalibutan. Una, health. Ang ikayong lawas naton. Hindi gite sigurado sa lawas naton labi na gid kung gagwa kas ployan mo. Like us, mga frontliners kami. Ikadua, ang foods naton, mga pagkaon. Nagaamat-amat jutay pagkaon ta. Action firing line. Ikatatlo, ang ekonomiya sang bugos nga kalibutan because of this COVID-19, mga kaksyon. Action firing line. So ining pagdula sang ECQ sa mga lugar nga zero iya ang positive. Ginarekomenda ni Sarmiento kag i-try ang pilot testing sa economy. Pero dapat sundon gihapon, no? Sundon gihapon ining ginatawag naton nga mga policies o kon polisa. Kaangay sang social and physical distancing, mga kaksyon, of course. Ang temperature check sa mga tao. Skeletal gyapon nga workforce. Rapid testing mangyapon. Ang ginatawag pagid nila yang trial monitoring sa palibot. Kag ang pagmonitor kada adlaw sa mga tao nga suspected. Action firing line. And 10% every week, mga kaksyon, may 10% nga idugang ang pagbuka sa ibang pagid nga establishmento if in case gidman nga nagapadayon nga zero iya sa pilot testing ining pagdula sang enhanced community quarantine. Action firing line. Ari mayo nga suggestion, ano? Pero sa mga lugar lang ini nga wala gid sang positive. Like Bacolod ag Negros Occidental, doubt kon mahimo nato nila diri because una-una may 7 kita nga positive tiganis Bacolod. No? Action firing line. Sa Negros Occidental nagduha, no? Pero halos kalabanan subong nagasinggita nga kon pwede madula ang ECQ. Ako, on my own opinion, doon di pagi dapat, no? Amat-amat lang guro, no? Amat-amat lang pero hindi gid totally kibasi makibot kita to. Action firing line. Sa iban nga balita dito, wakaksyon sa national, ari kalulo o man inyo, kay 18 tanan ka mga PDL. Mga PDL inang nga persons deprived lang ila sa nga liberty sa Bureau of Corrections, particularmente no, sa correctional institutions for women. In short, mga preso nga mga babae. Action firing line. 18 tanan kag isa ka staff sang Bureau of Corrections ang nagpositive iya sa COVID-19. Action firing line. Grabe man ni paano iniman. Una diri may isa ka PDL nga gindala sa ospital. Ti positive gid siya. Gintrace sa mga tawo nga nakahalobilo niya. Ti mga 42 ni nga PDL subong ang ipaidalom sa swab test, mga kaksyon. Action firing line. Kag siyam tanan ka mga medical staff sang Bureau of Corrections. May mga mild symptoms ini sila. Pero ang iban gidya gani, why gidya sang sintoma mo, no? So, i-check ini sila tanan isa-isa sinimatiniyon para masiguro gid ang pamangkot diin kag sino ang nagdala sining nasambit nga COVID-19 sining mga PDL nga ini. Action firing line. Budlay no, may lang gani kay kwarto-kwarto ni sila kon naglain pagidi ko ng tupad kwarto tila nagatubangay pag sila ay sus ko ululubo sila da. Action firing line. Ti magambal kita daan virus ang personal hygiene mo da ang imo sining palibot dira dapat limpyo. Tino bala kun ara kasunod sang prisuhan haw. Anong sitwasyon da? Do hindi ka mo panghimos da. Ga inatubangay lang kamo da. Ay sus ko. Action firing line. Ang ibang nga balita sa national, ang Department of Education. Kagabi na mention ko to sa inyo nga mga plano sila nga online teaching, mga kaksyon para i-practice gyapon ang distansya Pero pamangkot na paano, no? Ina mga naga-survey sila subong. Paano iya ang mga nasa bukid? Action firing line. Wala man to TV gid masyado, radio, wa internet, problema gid katama mo, no? Subong, ang DepEd naman ginatun-an nila ang pagbukas ng klase sa bulan sang Agosto. Kung buksan sa Agosto, kay inang tawag naton bulan sa Agosto kung buksan, sure na kita nga ining nasambit nga si COVID-19, why na get? Action firing line. Damo agad isubong nga nagareklamo sa anong ginadali iya sang DepEd man? Anong ginadali sang Department of Education?
Nga sagig itiya kapilit, sini kayo di pakita sigurado sang COVID-19 nga wala na tadi. Action firing line. No, pwede man lang giniguro like for example, bata mo, man no grade 2 na? Hindi siya ka grade 2. Subong ti ano gining isa ka tuig, abing hindi siya makasulod balik sa eskwelahan na? Duway ginman guro sang kaso na? Action firing line. Oh, duway ginman guro may magkaso sa aton sa Ilray, no? Kung di ta ka bukas klase, may arahaw. Oh, unahon tagi diyang safety net sa aton kabataan. Di kon mag-positive na karon bata ta. Pagpulis-puloyan, maghakusako sa tuti. Ano na lang na karon? Action firing line. Ay, sus na, no, man yung Department of Education, nga daw ay magkamoyag padalo man, mga Agosto. Agosto, son mga binula na na. Action firing line. Abiton, inyo na isang mayon, ugay tadali Kay ang pag-eskwela ta, ara lang na. Pero kung madula ang kabuhi sa tao, may isugpon ka mo da. Action Brian Borden. Action firing line. Amo ni subong gani nga daw ipatuman ng martial law type dito sa Metro Manila sa Luzon area kay mga tiga ulo to way gid kasunod yapon. Timining nagalala ang sitwasyon kay ti nagaplano na ganing presidente mo. Ang kapulisan naton preparado naman gani Ti karon mabukas patas ang klase ta. Ang ibang nga mga eskwelahan, mga bulutuan ginahimo pa nga isolation rooms. Ginahimo pa nga mga ilistaran sang ibang nga mga ginakabig nga mga persons under monitoring kag kung iban padra nga ginasuspitsuhan. Action Brian Borden. Action firing line. Siguro ton antigit anay masyado. Anyway, sa iban nga balita makaksyon sa national, bauti mayo galing inistoryahan ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni US President Donald Trump mga kaksyon. Sa nagligad yung gabi, mga 18 minutos ang istoryahanin na slip po, no? Ang duha ka leader makaksyon, agreed sila, nag-agree ini sila, nga padayonon ang working force agad awayon ining si COVID-19. Doon ka namin, no? Siling ko ganit, ano mga lips to lips sila, bisan kaisa lang. Action firing line. Kaya sunod diri sa duha, ang pag-defeat kuno sang pandemic, tidako ang bulig save lives. Maka-restore sang global economy, sang bugos ka, halos naton tanan pungos nga kalibutan, krami na. In fact, mga kaksyon, si Trump naghatag sang bulig financial. Nagbulig siya sa pungsod Pilipinas. Sining COVID-19. Ito isa rin libog man ulo ta, gasululobra tong kwarta nila Ang patay subong sa US, lapit na 30,000, sobra na gani, pero may ara pa siya sang tikang nga pagbulig sa pungsod Pilipinas. Di ba nambal naton kung kaalyado, gid. Bisan ano pa nga mga linagumba sa mga masakit nga mga tinaga kung kaisa ni Presidente Rodrigo Duterte, dawla tiyagin bali ni Trump mga kaksyon. Action firing line. Nagpalabot isang pagrespeto si Donald Trump sa Pilipinas matapos nga magkalamatay ining 11 tanan ka miyembro sang Philippine Army sang binubuan sila sang Abu Sayyaf dito sa Sulo nagligad nga adlaw. Aside sina mga kaksyon diri sa Negros, 3 man to patay nga nabubuan man sang NPA. Action firing line. So ining duha ang economic kag ang cultural kag plus ang security amo nang ginistoryahan nila sa 18 minutos nga pag-istoryahan ay isang duha ka mga isganan nga presidente. Action firing line. Siling ko kay na pamangkot ko kumusta na tong pag-reject ni Presidente Rodrigo Duterte sang Visiting Forces Agreement. Ngayon din siya gusto pa nga matabo diri sa pungsod Pilipinas sa tunga sang pungsod kag US. Bangod sang visa lang to nga gin-reject man kag gin-kanselar sang US ni Senador Bato de la Rosa. Pero tinalipay man kita nga pisar sining daw hindi maayong pagtamdanay sang duha ka pungsod sa mga lideres naton, pero subong batyaganta nag-isa bangod sining COVID-19. Action firing line. Kamay pa nga magpadayon ini, way man takuhaon kon sagi kita kay inaway. Hindi gani ta ka basta-basta gani bato sining inimi naton subong public number 1 nga inimi nga mo ni si COVID-19, mainaway pa kita. Aring pinaka-latest mga ka-aksyon, iyang positive iya sa pungsod Pilipinas. As of today, may 6,599 ka positibo. 140 ang bag-o nga nagdugang. Ang recovered diri nakalabot na sa 654 kag ang bag-o diri nga nagdugang 41 na. Ang patay naglabot na sa 437. Siyam diri ang bag-o mga kaksyon. Action firing line. Nagasaka adlaw-adlaw pero ti pangamuyo lang kita
nga ang pagsaka niya hindi lagi matabaan. Kag kung pwede, wala na lang mga ka-aksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Last 7:17 Action Radio Philippine Standard Time. This time unahon kong patrol. Kay ang patrol ato dito sa area mismo sining nasambit iyang lugar sa diin dira ang pamilya nag-star sa gintulugan sining 43 anyos nga nag-positive nga taga barangay na to La Castillana. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. I-check na to ng area kay doging kordon na to mo. Ano ba lang sitwasyon dito? Una sa balita. Una sa aksyon. Aksyon Radio. Patrol, may gabi. Aksyon ba may gabi kag sa totalan nga mga ka-aksyon ang patrol arid di karon sa area mismo no. Lapit-lapit lang kita diri sa may intersection kung Bangga kid kung sa diin amoy karon ang gibutangan sang baral. When you say baral action bray, ginbutangan lang diri nila kawayan bala nga hindi maagyan ang dalan. Ginpang butangan diri nila naka dagko ang kawayan. Hindi mo gini mag-ios, hindi mo ni ma-move. Pwede ka kalusot kung magsuot ka sa kawayan. Hindi ka man kalakad, guro kay do taas, kid. Maano ka lang malusot-lusot ka lang, ido, ti kalusot. Magulang, ido to, naglusot to, nag-violate sa role. Pero ining pinsang nga ginbutang dapat timaan nga bawal kad action dyan. Taas mo kuno nubo, ginabawalan ang pagsulod gwa dira. Yes, action ba, nabawalan. Kay although wala diri may nahamtang any personnel, wala diri may nakabantay karon nga gabi nga barangay Tanod abi. Wala na isa diri sa atong ginakamtangan. Kita na ding tao karon nga gabi action bray, no? Ti abi ko gani pabutangan da sang ba pulis kag barangay Tanod ang lugar para ma-secure gid way gili ya? Yes, wala diri action bray, no? Wala gid rin isa nga may nakaplastar nga barangay Tanod, wala man police dahil nag-coordinate kita sa kapulisan and according to police station number 4 commander police major Arinante Umukan nagaulat sa action bray sang request coming from the city health office or interagency task force sa sunod sang Bacolod para mabutangan diri sang kapulisan. Ito yung kinahanglan pa i-approve ni Bacolod City Police Office, Police Colonel o Colonel City Director Police Colonel Henry Binyas. Yung wala pa day police kay may namtang karon ni kabe, barangay Tanod wala man day ang iyag ka lugar mismo no, ti isa ni ka subdivision. Wala din ang nagabantay sa dalan ngayon eh. Ato to sila dito sa pinaka-front gate, sa entrance ng Sigyapon Action Bray. Ang mga tao sa palibot diri kita naton halos diri patay ng suga amo sini oras no do naglain man gid siguro ang aura especially sa amo sini kita diri nila nga may baral diri batang may mga sakyan nga nagrabay halin abi dito sa gwa mismo kapasulod ka pole kalabanan diri nagapundo basi banting nga lang amo diri sila natabo may bago lang nila nakita diri action bray no pero na spot naton karon ni gabi naman ko kita sa isa kay naka-driver nga nagrabay posible ginpasigahan ang puloy-an para ma-identify nga dragi sa mismo aksyon na Brian. Anyway, diri sa palibot, ginacheck din namon kung may mga possible, kita diri ba lang nga mga maka-istorya, nga mga pumuluyo for the possible presence, no? Sining, may gabi. Mga ano na sila? Ko naksuradyo ko, no? Yan, no? Aksyon radyo, Sir, yes, sir, may gabi. Ano tari, sir? Iyak ka sir? Check the way. Actually, Rico, ng studio na siya. No? Anyway, no? Nang palapit di sa action bray. Ano, barangay Tanod? Ano? I don't know kung yun barangay Tanod siya or kung ano din iya disposition kung nga nagpalapit sa action bray karon nga gabi. Pero anyway, tiyo mo na ang sitwasyon rin naton sa may area gid. Karon yung kabi action bray, no? Naglakat man lang sa dayon, ano? Reverse. Yes, sir. Homeowners. Homeowners. Okay. Wala di ko naman nagkadto nga IATF o kundi OH action bray. Pamatian tabing ila kwan dabi, may mayo ganina nga ara subong sila sila mismo pang balontay, interbiyon tanabi sila. Oo. Sir, pwede na kayo, sir? Why lang ala na?
Wala lang alam, tanay. Why lang designation na? Mabalik lang siya, no? Oo. Kay may mga hingyo din sila or ano siguro ni. Kay tiga pamati sila posible action radyo, action bray. Aha. We are expecting kay mo to niyang balko kung ang IETF binaka-request na sa police, expect ko di action bray pagabot na police sa dre. Oh, yes. Kaya wala, no? Amo man ang amo man ang ginambal kay ni Kapitan Jerry Tingson mo nga pabutangan sang otoridad ti way mangli subong. Wala di subong action bray. May makadto mo da kuno nga taga interagency task force sa Bacolod ti ano tong nakasinggit to ay kuno? Why ko na action bray, no? No. Para mabalaan naton nga wala gid mismo dre taga barang police ari una naton pamati anay ang tingog ni police major Renante Umukan para ma-confirm lang nga wala gid man police dre nga nakadto kag wala gid may gina-assign nga police. Action dyan, So may action pasensya gid aglarohon talang ni pangita ta di otoridad, pangita ta police tanod, hindi ibot silingon nga may kriminal da kundi for security reason lang. Una, na divulge ang ila sininga lugar ti may mga residente nga base maglain da sa ila. Ikaduha, for security gyapon hindi sila makagwa gid kabalo kita ning pamilya nag-obey na nisla kuno ng policy sining COVID-19. Pero Yes. do ka normal lang gid bala nga protocol kun tani pero tiway da yan ano nga sitwasyon man. Yes, bye. So amo nang aton nga pinakatuyo diri sa area gin mismo. Abi ko ni pagabot ko ma-check kung may police na pero wala pa rin gabi. Ari si police major rin ante mo kan sa paglota naton diri yung pila ka mapumuryo. Umapos sa atensyon ko sa regarding sa security nila. Kasi nakasabalian po nila according to sa info pa lang, di ba kasi sila dito tumawag sa akin na parang sila na yung POM natin ngayon. Opo. So wala pa sila sa naghingi sa akin ng hingi sila ng police assistance sa area. Okay. So kung meron naman po, mag-refer naman po kayo, di ba sir? Pati i-refer pa namin niya sa city director po kapag kami ng security doon. O city director na doon kasi may city yung approve ng security. Ito yun naman sila sa pagkawan ng cases doon is i-approve naman ng city pag request na yung city health office natin. Okay. So may naman yan si police major Renante Umukan. So why sang inisyatibo dring PNP ta need pagidaton ang request bisa maglabay-labay lang data action diyan? Kay amo na galing concern action bray base bala ang homeowners or barangay lang diri ang nagbaral. Hindi man sila kapasulod diri unless otherwise action bray wala proper coordination sang IATF kay any related nga mga concerns especially kung COVID-19 response ang pagambalan. Usually dapat may permission or nag-ahagi man sa may interagency task force. Kaya mo diri actually kabalo kung aware action bray ang police nga may-ari diri. Galing kay kung mag-deploy sila tao kung nakakaso nila sa iban nga mga border check-up or checkpoint ang mga personnel hamba ni Sir Mukan sa ton nga off-air interview base bala makibot ang city nga nagkulang diri without proper coordination or without proper request action bray. So muna wala to na lang nila nga may mag-request gid kag amo di makakadto diri sila sa lugar. Kalikiti mo di pa mangkutaton kung nakakadtogin man bala ang taga IATF diri or taga DOH. Pag-abot na sang nakasakay sa motor, ang balya, wala di ko may nakakadto. Amo ng concern ni Barangay Kapitan Jerry Tingson. Uy. I-check na to dito sa pwede mo sa Jabon ka balik yung bilin nila ng motor. Okay. Action by, no? Te amo tong klarohon ta tani kay ti kabalo kitang sitwasyon da karon mga tao da kuan gidi naga problema man para sa seguridad nila. Ang iban ganida nga layo landa sa area nga ina subong daw hindi na gani magwa may sa Barangay Estefania. How much more ko nara kada sa sulod sa subdivision nga ina? Gani no to mo nagapang ano sa iyo kami diri og pang check kami diri mga balay sa gwa bla. Na makapamatuod lamang kung may nagkadto diri or wala para mag-check. Kaya kung natawag direksyon bray, wala diri may nakabutang, no? Compare mo sa pila ka mga ini area hindi siya ultra risk para maklear sa pumakagson. Wala siya na-declare nga under ultra risk area, no? Ano lagi siya gibutang lagi siya baral action bray.
Mayang gabi, mamangkot kami be, kay na, may nakabisita dere nga mga authority, nakakatawala. Nakakataman sila. Ano oras yung nakataw? Mga taga-Bacolod, taga-City? City government o hindi? Wala ko idea, pero ba, City government. Ano oras yung nakataw? Wala sa Kisara, pero yung mga hapon naman po. Hapon na. Pero saan, wala naging itong baral daw? Game na lang. Mga ano oras? Pag-abutig nila. Ang pag-abutig nila, lagi po tangalan din nila. Sila nag-provide o dali na nakalin? Sila siguro yung provide nila. Kami idea kay wala nila ito na... dahil lagi po tangalan nila sa nilang hapon. Sige, tiglo nila. Pero, actually, check natin ang taga-homeowners. Kay sa gito ang may idea mo. Yes, Anyway, dari nga adalan, bot silingon, kung butang di baral, hindi ka na di aksyon by kalusot, hindi ka kalabay, ano man nga sa isang salakyan. I think ang piyak dito, yung sarad, man nila, sa piyak, bot silingon, bilog siling nga street dere, sarado, kaya direction bright, no? Ang dalan. At to biso, Manang, ay, dito siya. Check na diba? Ay, nagsulot doon sa dire-diretso. Sabi ko ginalagas ko siguro. Check mo sa lilwat ba eh. Pero may gwardiya mo to sa gwa, no? May ano lang to, mga tanod-tanod. Ado mga iyalam lang sa mga homeowners, action bright. Hindi man niya nga iyak nga tanod, abi, or a sort of security guard nga nagabantay. Doon lang guro nga doon ginapabulabantay dre para ba mag-control dre sa area mismo, no? Doon si Manong, wala siya? Naglakat siya? Siya na, rin sa reaction bright, check ko sabi. Sige. Kay at least para mabala natin kung anong iya daring concern, disposition, kay kibot kita nagsumpit di sa Golfis Super naton. So nga gabi, kag may ginpabalo action bright, no? May nata nga maplastar ta ni subong nga gabi mismo, no? Okay, wala talaga kahit panic, mas mapanik iban. Pero gina-check na ito ng situation, kung anong response mismo man, no? Kaya amakon mo, nakakadto sa sining nga lugar. Pero info, hindi lamang amo nga lugar, action bright, Okay, balikan ta si Action John. Action Firing Line. Actually, ang balay nga ini, dira sa ini nga subdivision sa Barangay Estepania, wala na da subong niya ang positive ha, at tutuya sa barangay na Tola Castiliana. Ang ginakordon da subong, ang pamilya nga dira siya nagtulog overnight last March 13, no? Hasta March 13 and 14. Action John? Yes, Action Bright, balik dari sa lugar gid mismo karon nga gabi. Ang man ko taday kay sir, pagwa na si sir sa may baral dari. Na-check sa kung ano dari ang ilang concern, pinaka-concern gid, no. Sir, may gabi, wala lang alan bi sir. Pero naman nakakadtog na din sila ang taga DOH kag ang ATF. So far wala pa diya until this time. Wala pa dire? Wala, may nakakadtod eh. Sino nagputang sa baral, sir? Kami, initiative namon. Sa barangay? No, initiative sa community. Sa homeowners? Sa homeowners. Oy, barangay? Yes, kay sila mismo diya, mga tao diya, nag-submit na ya nga mapa-quarantine sila. Kay nagminggol na ang di mo ang pamilya balasang nag-positive. Nagminggol na diya nga sa Ila Street. What ko doon nagkalubilo na ya ang mga tao di sa family sang nag-positive. So meaning, ang mga tao dre nag-inform niya sa inyo kung gusto na nila magpa-undergo self-quarantine. Kagabi pa lang yan kaginap lang yan sang aga, sang nabalaan namon, nga confirm, nga taga-dri siya nagkadto. Istorya na kami diya sa Ila, sa Sagwa. Pag nag-inform kami sa Ila through public admin system di sa Ila Banga, nga hindi sila na magwa. And they submit man nga hindi sila magwa. Okay, nag-agree na lang sila sa Ilaanay until nga may aksyon ang IETF sa Bacolod kag DOH. Si ang natabo, sir, kamuya gali nag-take initiative na siratan din dalan, kawaya, kamo nag-provide sa material, etc. Yes. Kami na diya sa
homeowners niya nag-initiative. Oo. Dali lang sir ha, dali lang. And then, what about ang barangay? Naka-visit ang barangay? Naka-check ang barangay? Nagkadto diya ang barangay, nangatag dis kapitan sang face mask sa family. Okay. Tapos ka-coordinate man kami nga duwa kung ano ang mga initiative bala nga kinanglan himuon di anay until such time nga katuan di ka DOH, ang IETF. Ikagina pa kami diya gahulat. Yung tao diya, hindi man niya mapakali mo ang Gusto na. like sa ila di nga black. And the whole community, hindi kami gusto nga nilog diya nga community na mo niya ma-quarantine. Oo. So sila ya mismo, kay Brima lang sila balay, Brima lang nagminggol, wala man sila nagwa, naghalubilo lang diya biyang kay naka-quarantine man gid sila. Di ang may pass man lang ya makagwa, na amo lang na iya ang ang naghalubilo di sa ila. Oo. So wala man tayo. Sige, natin para part nila measures mismo sila man. Oo, dali lang sir ha, dali lang. Oo. Sa mo to nga gusto na lang sir ninyo nga tani ang request niyo is for them ang IETF or ang DOH maka-visit earlier para mapasta lang sitwasyon diri. Tika haling kagina makita to sa balita to ga contact tracing man sila kuno ga ano man sila ti I don't know ti ano ang sistema nila sa pag-contact tracing. Why sa may nag-tracing da? Wala man diya physical di nga nagkadto di ang nagkadto diya barangay man lang. Tapos kami diya mamatumato kami diya na-alarm na din tanan. In fact, wala pa niya nagwa nga diri na di sa Isom Street, nabatian na namo niya sa radio and social media nga confirm niya nila nga sa Isom Street. So I mean, conscious man kami diya, we took our initiative, wala kami nagpasulod, wala kami din nagpagwa sa ila, kita niyo may kudal man di dayon. Meaning sir, to clarify lang, ining family hindi siya mismo family mo ni nakahalubilo diri. Yes, tapos wala man sa lalanto ang mga information. Kaya according niya sa iya, diya nga nanay mismo nga ari di, March 15 di siya nag-abot, alas 11 sang gabi. Okay. So ang iya ka province nga sa timeline nila March 13. So ila yung information March 15. Nakatabok pa di siya nakapuli. Isang sanutan nag-declare ECQ, di ba sang 14? Tisang 15 di siya nag-abot alas 11 sang gabi. Ginsugat di siya. Ginsugat sa sang iya utod. According sa iya nanay, ginsugat sa iyang utod dito sa Banago Port. Through tricycle, riding in tandem sila nga duha sa motor. Single. Gintulong di siya sa Ilabalay, di sa Isom Street. Di siya nagtulog. Ang iya utod, ginagsugat sa iya, nagpuli to sa Mandalagan. Amo na galing ang isa ka barangay na dala. Amo na isa ka barangay nagdala. So amo na iya ang amon investigation. Di kag amo ginayang hambal sang ginikanan niya mismo nga March 15 di siya nag-abot. Buti rin sir nakatiner pa siya sir, mga isa ka gabi, duha ka gabi. Nagtiner siya overnight. Sang mga kaagahon ng puli siya, amo to nagpalakasiliana na siya. Sir, ano ko naman, pag-abot niya diri, ang iya lang pamilya ang nakalubilo ya or nakagwa siya, nakalagaw sa nagmanjong pa daw? Kay gabi na siya nag-abot di pamilya man lang So tapos ang pamilya after March 15 just a normal for them nga magwa-gwa di sa ila nga street ang mga bata. Kami mga bata sila nga gamay gampang upod sa ila di nga mga neighbor man nga mga bata. So amo ni nga istorya sila namon di sa ila mismo nga street. Sila mismo nagsubmit nga sige sir mapa-quarantine kami di. Tanan kami nga black di. Pila na di ka son sa bilog? Yung namon ang may nag-start di mga 11 ka houses. 11 houses? Oo, tila kami kabalo kung pila ka pamilya sa isa ka subalay. Pero according sa amon di data, mayroon ako lista, may 11 ka pamilya nga sila tupad. Nga nahalubilo nila directly after sang March 15. Ang nakalubilo ang pamilya na. Ang pamilya na. So 11 families nga tupaday adjacent o ilang balay nga munin na do naka-upod, naka-engage sa kalubilo sining pamilya. Yes. Sanitation number 2 sa province. Yes. So ano ko nang ayo sir sa 11 families ngayon sir nga tanong mabuligan man bala no? Kami sila mismo hindi sila kaobra. Nag-istorya na kami di kagina. Hindi sila makatrabaho. Hindi sila namon pagpagwaon. Ligayo sila, we have team na nag-istorya na kami sa ila nga every 8 o'clock in the morning
mapadala sila lista sa ila kinahanglanon, somebody else from us in the community will buy for them outside. Kaya hindi sila pwede sila kagwa. Action Kaya dyan. ang iyang gapamati lang ko, tanan ng inisyatibo, iya sang homeowners, no? Way gidi labot ang IITF sa Sinimat Tinion, pating barangay. Ahay. Sir, in all of this initiative, inyo ginaya ka homeowners association. Iyan niya homeowner. Iyan na diya sa mo, na diya community. Ang initiative. Ang eskema o kung ang plano nga kamo mabakal pagkaon? Yes, amo na diya initiative. Ano sir ang risk sir man? Amo nang budlay guro ang risgo nga ti kamo ma-coordinate may mga protection na sila. Kasi kung makita niyo may baralde. Ang amon kaginang istorya sa ila, ari kami di, ara sila gipagwa ko sila. May public address system kami din, hindi kami makasulod sa ila. Nagambal kami, every 8 o'clock in the morning, ibutang din nila ang ila mga lista sa kudal, ihang din nila, tapos may makwa sang ila lista. Okay. Tapos ang makwa sang ila lista, amo tong mamakal, ibutang din nila ang ila kwarta sa sulod landi. Tapos pagbalik sa mabakal, ibutang din ang ila kung ano gipamakal para wala contact. Inyo niya sir, kaya para proteksyonan na lang din ang community, no? Yes, kaya kitigambal yung mga homeowner, di nga hindi niya pwede nga kita diya tanan niya i-quarantine. Kaya wala man sila actually, based on our investigation in nearby Blackstick, kaya tiklapad-lapad isang Ishome Street, we have more or less 700 to 800 houses di. Ilapad-lapad diya. Wala man sila yan nakagwa. No, wala man sila yan nakagwa. So, ang amon diya, i-restrain sila ang mga nakalubilo sa iya family until such time nga may action. Whatever it is, swab man nila or I don't know kung i-quarantine nila. Basta, our initiative from since this morning, lang naglupok ang balita nga sila na di ang confirmed family nga ginistaran sang positive patient number 2 from La Castellana. Di kami nag-action di dayon. Very good. Very good. Na bilog nga community mapiktuhan. So ang matabo ni Subong sir, tiyari na sila ka-quarantine. Sa balay ni sir sang pamilya, Subong pila ni Kaudidog sila nag-atiner? 7 ang iyang ginikana ni senior citizen 64 and 60 plus. Okay. Tapos ang iya ni nga ano ni tawag ang iya ni nga mga apo no, may utod ni siya nga single maman, di man ga star, may mga kabataan. Okay. So ang may ginapatiti pada gani ang iya nga utod nga babayi. Daw hindi ko magtanong daw 4 years. Sa may gina-breastfeed pa na da sila. So now sir, anong request natin sir sa IATF or DOH or lokal nga gobyerno sa Bacolod? Sir, practice ka mo diri sa homeowners, masuportahan ang inyo diri nga initiative, no? Ang amo niya panawagan katuan diya immediately kay we cannot just be complacent kay wala gani nakabalo pakut-pakuton tani. I mean, ang si patient number 2 gani nag-positive after 14 days, wala pa siya nagwa ang symptoms siya after 25 days pa. Ti kami di anon tani ihula-hula tani sa bulang kristal, paluya-luyahan di sila namon, trambalaan namon nga free tanande. I mean, iyan na niya initiative dapat, iyan na niya intervention dapat ka DOH, kag IETF, and we cannot just lax our time nga, ay buwas lang na, dasun lang nakabulan, dasun lang nangadlaw. Ay, nagtapos na ang adlaw, wala man di may nagkadto, kag may naghambal nga, sige, i-swab test ka mo da, or i-quarantine ka mo da, or i-ano ka mo da, i-dalon ka mo sa quarantine area. Wala kami yakbalo. You mean, sir, wala immediate action, no? Obviously, wala. Kaya wala man di may nagkadto nga DOH. Wala man di may nagkadto. Every single minute, kaya nga naara lang da sila kag maghalubilo da. Everybody is at risk. No, wala man kami diya police power nga magdakop sila kag magbutang sa isa ka area. Ang amon lang diya, pangayuan sila sang ilang nga pag-insindi. We appeal to them na ano ka mo anay da, quarantine ka mo anay niyo sa inyo balay, hindi ka mo magwa-guwa da, do not mingle with your neighbors. Mula na yung mahimo namon. Otherwise, kung nagwa sila, di, sinod ni madakop sila, wala kami yung police power. Action dyan. Action, right? Kapag ko sir, kung nakabatsyag da ining pamilya, nga may naglain ang batsyag sa sulod na sa mga isa ka bulan na ginman na nakaligad sir, ng balikan ta sa action dyan, Sinimat Tinion. Action Firing Line.
Kasubo sang statement sining homeowners ngayon, president ini, homeowners president dira sa East Homes 3. Action dyan. Yes, no? Sir, mangkot lang ko. Dira sa sulod, meron na naglaing pamatsyag sila pamilya, nakabatsag na, no? Well, hindi ko yung maghambal, no? I'm not in authority na maghambal sina. But based on what we have learned this morning, based sa amon nga pag-usisa di sa family, so far wala pa man minaglain pa matsyag sa ila. Pero ila na iya pronouncement. Otherwise, hindi man takahambal nga tuntuod gina o kung naghambal sila sang tuod o kung nagabinutig sila. We are not in authority nga maghambal sila, no? Unless that they will submit themselves sa authority. Kang ang authority amo ang mag-usisa sa ila. Okay. Sige, sino ka name ta, sir? Ni Joel Hakinta. Joel Hakinta, ikaw ang president, sir, no? Yes. Ano ka name Hakinta mo, sir? Jaquinta. Jaquinta. Sir, thank you, Gid. Hopefully, mapalabot na to ni sa authority, no? Hindi na ni pagpabosan, hindi na niya pagano, kay Action dyan. wala man niya katulog ang virus. Action right? Sige. Ipamonitor lang na kay Sir, kay gina-try natin nga labuton subong si Kapitan Jerry Tingson sang Barangay Estefania. Yes, action na, Brian. So, muna, hopefully, ma-reach na to. Anong imong nga reminder, di ba? Mas sinagapamatay din pumulo sa imong area within the street deserve para at least to action radyo mabatian nila sa inyong reminder na lang gid para sila. Ang amon appeal, no, sa, most especially sa mga tagagwa, hindi kamo di anay magsulod. No, kung may ayuda kamo ihatag di sa inyong mga family inside the subdivision, ibilin nyo sa guardhouse and we will be the one to handle it, to deliver sa mga household. We will not allow visitors. This morning, wala na kami nag-permit nga may magsulod. As you can see, ang ila di nga block gin pudala na nila, and the people inside this block are all very cooperative pag naka-intindi sila. Ang amon lang sa nearby communities nga let's not discriminate, no, ang sadre. Kaya wala man niya tanan may contact di sa ila. No, kabaluman kami conscious man di ang mga tao di nga hindi dapat maglagaw-lagaw, hindi dapat mag-contact, no? Kay na-identify tanan ni, we are consciously enough na mag-take sang precautionary action nga hindi mag-contact sa among nga block street. Siguro may poder mas action dyan, no? Ining homeowners at tondra nga hindi pwede makasulod misin o dira sa guard mismo. Sir, at least, no, kamuya, may jurisdiction, kamuya hindi magpasugot, kung magpasulod na rin, no? Yes. Kay sa private, man niya, mo ni homeowner mo. Pero of course, wala man kami police power to do otherwise. Appeal lang man na iya. Appeal man lang na iya. So, ang may police power diya is the barangay and the IATF, the Bacolod City. So, kami appeal lang na nga i-restrict anay ang movement sa sulod, especially sa ining block. As you can see, initiative na namon. In fact, nagbakal na kami kudal di mismo namon sa amo niya personal nga gasto para pakudal. And I am very thankful sa sining block kay they are all very very understanding. No, kag kaintindi sila kung ano ang mangin action Manila on the mangin counterpart nila. Okay. So, ano ka na yung name sa homeowners? East Homes 3 Homeowners Association. Okay. May isang inisyatibo sa homeowners ng Sumray. Kaya sila yung nag-take action. So, ayo na lang gina nila ng proper action sa authority. Kaya namin kita nisa kung may nagabantay man din, no? Kung ano man, may hara kami di guard, pero practically, duwa kabilog amon guard in a shift, hindi gidya kaya. Sa kadamuon sang household, kaglapad-lapad nga subdivision, though hindi ko magsala, mga 700 plus na di ang pamalay, hindi kaya sang duwa namon ka. So, kung may pulis, mas mayo dre. Kung may pulis, mas mayo. Kung may barangay tanod, mas mayo. Pero kung wala, kay intindi man kami, nga kulang man ang barangay tanod. So, nag-appeal na lang kami dito sa ila, nga sila na mismo, hindi na lang magwa. Okay, sige.
Sir Joel, mga gabi, salamat, Gid. Thank you, Gid. I hope na palabot. Congratulations. Napalabot na sa, yes, biskan dito, kabalo na sila yasang, biskan si Kapitan Tingson, kabalo na sila sa amo initiative di. Hindi lang during this time, from the beginning, sang ECQ, naging implement, kabalo na kami ya. So, kaya hindi man kami sang EO nga ginpagwa nga kung may positive, kag may direct contact ang mga any person sa positive dapat i-ano gid sila, i-PUM gid sila dayon. Sige, sir, thank you, mga gabi, sa liwat. Thank you. Action by si Sir Joel, no? Okay. Aking tang Presidente Dre. Sige. Ito, amo nang pinakauli ni daton nga sitwasyon sa area gid mismo. Atong gid paudulungan karon kabi action by. Sila sila ko nagibutan diri baral, ang baral kawayan, hindi pa nagutan nga magsulod within this particular street. I don't know kung ano jurisdiction, pero amo ni ang inisyatibo sa Homeowners Association para at least sila mismo nga lugar action by. Kabadan man nilang hillwise na naman nga mga pamartiyan kay ginagratay ni nga COVID-19 action by. Initiative sa Homeowners action by. Check ko ding EO bla ni Mayor Bing Leonardia. Ma-lockdown ang isa ka lugar kung may positive action deal mo. But fortunately, dira, wala sang positive. Dira, mga suspected sila or kung ano nga sitwasyon. So maybe that's the reason why. Kung nga away, may nagkanto pa nga authorities na to stay or mag-block. Dira, anong sitwasyon, action dyan? Anong pananawan mo, be? Ako action by ko na taon, iniyati part kay under is investigation ilang lugar. And like sa ibang nga mga areas, wala nga ginakatuan sa mga nag-positive nga cases, mga ginapong ultra-risk area ni ilang sumray. Higit pa utangan man mga pulis, di ba na? No, may mga tanod man sila pang plastaran. So mo yung pinakapunto siguro sa homeowners. Action dyan, no? Action dyan. Ara pa to si Sir Da. Sorry, selection by with the iban nga mga homeowners. Sige, hold on ang action dyan. Okay, we have on the line, Barangay Kapitan Jerry Tingson. Kap, good evening. Good evening, Action Bay. Pasensya, gid Kap sa disturbo, ha? Ang amon sining patrol, sining matiniyon, at to sa lugar sa East Homes, bala Kap. Ang ila to nga pumuloyo, subong to medyo na balaka, gid, no? Una-una, nakibot sila Kap, na wala to sang otoridad nga ka-standby man lang. Ikaduha, sila lang inisyatibo, ganito Kap ang nagbutang sa mga baral sila. Todo ka pangayo sila subong bulig Kap para at least gano'n ma-address ang ilang ginakangawa subong Kap. Okay. Ati ga-coordinate man sila sa barangay pero amon instance sa barangay. Gawlat kita sang advice ang City Health Office. So kag Interagency Task Force sa COVID. Ang barangay identified naman naka-identify naman nato no imo naman nato nang ato ni for kay ginasang aga. Yes. Identify nato nag-interview kita. So ari sa level subong nga person under monitoring sila no bilog na nga block. So issuance sila na form no. Ang nag-istorya na kami gina ni Vice Ilcid, no? Of course, hindi natin unahan ang City Health Office kasi nag-investigar sila. Yes. No? Sila ginaya ma-recommend kung i-lockdown ang lugar. Kay subong ka contact tracing man sila mo. Kag suno sa interview dira, na-interview namon di ang kwan nga daw ang mga pamilya daw hindi tabi ka kwagit sa tutuod ng istorya. That's why, ang nagagawa subong yan, kiti nag-istorya na kami ni Vice Ilcid. Ang nagagawa subong yan, at pagkatuloy dahil hindi pa sa infected mo. Yes. Based sa aton man sa ilang statement, hindi na nagkadto, nagtulog. O pagkaaga, nagwa, no? Nagtalakas sila na. Based naman to sa Iloilo, nag-abot galitong iya nga amo, which is pamilya yaman, sang 16, March 16. Inulit ang obra yan na to, driver, bodyguard. So may kwan kami nila, sige bumalik kita Iloilo. Ari ka po, may bago subong information ang homeowner sa president dito nga suno sa Iloy nag-abot siya Marso 15 sang gabi. Pero kon basihan tadi ang yasang province nga ginpagwa de Marso 13. That's why nga tigalibog ulo ta sinong gasugid tuod diri anong sitwasyon man Kapitan Kap. So mo na subong mo ginistorya ginan ni Vice Ilcid, no? So mo nang isa ka ang gulungan na kuha na mo yung pagbalik pagkatuya di una, hindi pa siya infected. Kaya aring basihan ta, kung infected siya, kag nalat na niya ang iyang mga ginikanan da, since senior citizen, subong niya pugday na na. Okay. Pero wala na salig ang barangay, still under observation na namon. Person under monitoring. Okay. So mo to gani nga ginkuha man tong record sa Manila, nga sang 19 gali na diskubre nga positive mo.
Si i-force quarantine sila. So sa yaya may posible nga nalagyo. Nag-backdoor, nagsakay sa nagkila para tampot, diri nagbalik sa Negros. Okay. Amo na sa record of travel. So isa na kang gulo. So suliton talang kap to make it clear no. Posible nga pag-abot niya diri sa amo na nga binga inadlaw sang Marso, nagbalik siya sa Iloilo kap. Pagkatapos nagpauli naman siya balik di nga wala siya nag-agi iya sa Roro sakay o kuno da basi nagmatuod gimaning report nga nagsakay sa sang pampot da kag naglapo sa Kawayan daw mo sina. Yes. Okay kay nag-abot ang iya nga amo to nga nagpositive man Marso 16. Marso 16. Dito sa Iloilo. Balik siya. Okay. So mo nang ginatukib subong kon gasugid siya sang matuod o kun waay no? Tani amo nang ginayon naton. Sugid nila sang sakto kay para man sa ila mo. Sige. At least na balanta. May ipirso under monitoring na mo na di ang ilang nga pamilya. Kag bilog nga black. Okay. Kag posible man kap nga ko nagbalik man siya sa Iloilo kag nagpauli naman sa La Castellana sang ina nga mga inadlaw why ni siya kabalik pa di sa Bacolod sa iya sini nga pamilya di. Yo kurekway na. Ay kabay pa no. Kabay pa nga mo ng sitwasyon. Anyways, close ko na kami ga-coordinate ang homeowners ang president sa akon. Kaya kami ang ginakuan ko sa buya palihog pasugira gid matuod. Aha. So bongkap nagapamati siya, nagaayo sa tani bisan barangay Tanod mabutangan dito sa area. Sila mismo nagbutang sang baral dito mo although nga tinabasa ko diri nga why isang positive hindi man pwede nga i-lockdown ang lugar no pero ila daw inisyatibo nila sa kahangawa ano mabulig ta subongkap daw itanod pangita nila kag ang swab ang contact tracing nga gina-mention kuno kung paano matabo ini. Istorya na mo na karon kay ang bears namon wala pa balo ka naman. Damo ta ginailigra sa aton nga social amelioration bla. Yes. Amo pa na so ginatutukan kay timang release na basi mga another trans ma-release buwas may takabalo kay ginaulag ko pa sila kay dito sila sa NGC mo. Dito magugani nila nag-meeting mangkuto no. So mabala na karon magabot na kay istorya na dinamon. Of course, based man sa recommendation based ang kuan sang chairman sang IETF. Yes. We will see kung mahimo namon karon no. Makadto pa man kami nato tapos gina-prepare ang forms para sa mga balay to nga PUM. Yes, salamat kay Kap. Nagamonitor sa buong ila presidente sang homeowners sa anong gusto mo ipalabot sa iya kay ba daw kagina daw nagibubunot gidto siya. So subong at least mapasanagan naton siya. Go ahead, Kap. Okay, sige na istorya na kami kay ginati mula nang maaga pamatida sa Homes 2 no. 3 Kap 3. Ga-prepare kami sang forms para sa matag naton dira sa 11 ka balay according sa purok sa homeowners association president, 11 ka balay nga tayo maasagan naton PUM nga form. Then we will see kung anong mahimo naton to pagkaulabot naton sa area, no? Kag intindiyon tagid ang tanod naton ari ga kuan ari sa checkpoint, no? Naga-control to so we will see kung anong mahimo naton dito karon kung no basic butangan naton tanod or depende sa sitwasyon karon. Kaya may istorya pa man kami dito. Kag of course, kung istorya mo itong pumuluyo, humok malang Magambal tayo, hindi sila magwa. Pasugot man sila, hindi sila magwa. Actually, may 11, ang 11 ni kapamilya, Kap, naga-lodge sila sang kaugalingon nila nga sugot kami nga kung anong gusto matabo sang otoridad mo. Amo ning nakuha information kay na. So nambal sang presidente tani hindi na kuno mabuwasan Kap ayo sila basi makadtuan to sila kuno na mabatyagan gino. Ari ko diya sa opisina. Prepare kami ya. Prepare kami makadto kami to karon kag makuan sang form nga iatag sa itagtag sa kada balay. Sige. Kap, Tingson, salamat gid sa mga time. Pasensya gid Kap sa disturbo Thank you gid. No problem, Bri. Yes. Okay. Salamat. No problema. Sige. Salamat. Thank you. God bless us all. God bless Kap. Action firing line. Balikan kong patrol. Action dyan, kumusta? Gamonitor si President da. Ari, grabing pangukay ni Kapitan Jerry Tingson and ang task force diri sa Bacolod. Sa status, sining nasambit yang persona mo. Pero dali gid action dyan. Yes, action Brian, no, bago ila matik kay nunanon padring pila may duwa direct mga homeowners. May gina-check pa sila action Brian. Tinapati naman nilang positive response ng barangay. Kaya ginalauman nila karon na presensya dire anytime. Kay tigaan bali Sir Joel Quintagan ga-coordinate magidman ang barangay sa ila. Pero lain gid man ila ginapangita action Brian. Gusto nila balay authority action. No, ang ila ginapangita gid iya ka IATF. Bala do kabalo ka action ba isang feeling kuno bala nga maginawa ka bala? Nan. Hindi bala ka kuno makulbaan gid. Kung kisaga
Kung isa ka pa nagitlom ka na lang sa imo sining nga kakulba bla. Amo ni delicate hindi naman sila mabaso ng sumbray with the crisis amo gid man ni corona bat sa ganila. Amo na nga duga pang itagit sila isang action. Nga makita nila mga nagagiyo kag duma release may sign of release, no? So mo nang nag-create sila. Before kita balik on air, di pa makot naton, sir, basi ining action ninyo would lead nga isuan kamo or hindi ka mo bipasugtan sang sudad, no? Nga ginbotahan nyo di baral. Kaya ba nila tila niya dari sa homeowners nga positive response, kung gusto niya pagwaon niya mga pumuliportante, ang bali nila ma-secure lang sa nga community, hindi mahalitan. Kung magreklamo, ining 11 ka pamilya, dira guro, basi magreklamo. Hay, pero kung way man lang, way man na dapat sa lagsonda, buinas patagani, kaya mga homeowners, gini, may inisyatibo sila para hindi maglapta ning virus if in case ara gid man. Action dyan. Ako nang ilang punto man aksombray, no? Inilay action. Tikiti wala nagreklamo mga pamilya. Hindi ba dayon nila? Kaya ko nagreklamo is action bray. Hindi kini nila pagsaradan. Di kaya mo tambal kay nani sa kinta kay understanding kag cooperative ang mga homeowners. Pasalamat sila. At least kay para for the sake ng bilog community hindi sila magkangawa kay para mag-regular lang brad yapon ilahulag dere. Kay kalabanan dere action by mga workers, may mga frontliners pati kuno sa palibot. Imagine mo na. At hopefully para magdire-diretso action na Brian. Sige. Pero subong may mga tao-tao na subong na ginawa action dyan, kagon magpanilag be? May mga tao-tao, pero hindi na natin mapalapitan, kaya sila within the street, action bright. Naka-social distancing man sila. Kamati sila guro, nagwa sila nga mga gate ng iban, nagalantos dalan, pero hindi na sigit sa kapalapit sa isa kag-isa action bright. Importante nga ti, pagi diri sa Action Radio Bacolod, natawagan ta si Kapitan Jerry Tingson, kag may ara na sang, actually nagaprepara na man to sa galing magpadulong da. Galing porte ang kay nagro da si Hopeless, sila Bladra, nga daway gidya action, pero pag-abot naton sa Action Radio, subong na sa nagan liwat nga manugkadto da sa Kapitan, at least na kaginhawa na mas liwat sang dalom action dyan. Okay, ila expectation be ang kinakabati sa action bay nga may contact tracing. Yung mga expectation nila may makadtong authority. Tiway man. Nga magpalapit na rin, nga mag-contact. Ano po nga ba kayo na ni sa kinta? Abi kung may contact tracing, tiway man ang contact tracing. Damo na, kung di sila contact tracing, ang napumakot in action bray, no? Gani man. Ano naman ang pinaka-original na itong latest nga sitwasyon dari sa area mismo karon gid lang mga gabi hindi naman na alupot sa balay sa atong makagson ang lugar kay ginawag naman diri sa ilang homeowners association president. Tila gusto naman nila mangin aware ang tao kag nag-appeal sila na kung hindi man importante ilay action appeal ni action by pero hindi niya for enforce kang implementar gid nila kaya baga din nila hindi sila ang may police power na kung wala lang importante hindi na maglago-lago magsulod sa ilang subdivision action by. Yes, thank you Action John. Yes, Action by Red Federation sa Bato lang tagbibot sa Bacolod Action John Diaz unas mo sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Okay, salamat patulogin tutukan talang ini. Kanulo, oy maning taga East Homes daw, subdivision mga ka-aksyon. Kay dira naghalin allegedly, ining nasambit nga nagpositive dira sa La Castellana. Pero dali gidang sulito na to na. Iplastar naton kay itong panibag-o nga statement ni Barangay Kapitan Jerry Tingson, makahatag sang giyaman sa aton mo, no? Ari kay nakabutang diri sa province of Negros Occidental, ang patient number 2 mga kaksyon ang sininga timeline kag history abi. Marso 13 according diri halin didto sa Pavia Iloilo ining patient nga ini kag nag-abot diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon dira sa East Homes 3 mismo ano. And pagkaaga ini siya ang nagpauli didto sa barangay nato La Castellana. Action Firing Line. Di pag-abot dito home quarantine kiti protocol ina sa aton sining task force nga kon bag-o kaabot dalhin sa ibang probinsya ipaidalom ikaw sa ginatawag nga person under monitoring. Action Firing Line. Hindi ka pwede kagwadas puloyan mo 14 days ina mga kaksyon ano. So April 5 halin sang March 13 or 14 abi pag-abot ito sa may La Castellana wala gid sang dinahom-dahom. Wala siya sa may ginabatsyag nga lain matsyag niya. Hasta nga nag-Abril 5, didto na siya nakabatsyag sining ginatawag nga hilanat, kag diarrhea o kung naglain ang tiyan niya. Action Firing Line. Why man siya nagpakonsulta, kay gin-resolve niya man on his own sa sulod sang puloyan, mga
mga remedies bala sa puloy-an, mga home remedies bala ining kuno nang ginainom niya da nga pangpadula hilanat kag kuno ti daw na kwan man kuno to na relief man. April 5 nagwa ang report nga nagpositive ang iya sining nga amo didto sa Iloilo nga didto sa halin bilang driver. April 8 mga kaaksyon tigin-inform. April 11 gin quarantine ini siya, no? Dira mismo sa La Castellana mismo sa quarantine facility. Ginkuhaan sang swab niya April 12, April 13 ginpadala sa Iloilo. Ang result April 20 nga positive siya kahapon nga daw. So kung pamatian na to na bag-o nga mga nakuha nga information sa barangay kapitan, doon di gani makwan mo, doon di gani doon di naton mapiho ang ginapagwa nila nga statements ning pamilya nga ini. Abi, sululugid kamo sa husto palihog lang. Kay kon pamatian tang homeowners president sang Istom 3 makaksyon, Istoms 3, April 15, nag-abot ini siya, dira, sugid sang Iloy. Sini nagpositive. Pagka April 16, nagpauli sa nato ka La Castellana. So, di nang gusto sini. Ang hambal ni Kapitan Tingson, nga sang ilan na hibaluan nga bag-o pagid nga pagkuha nila sa dugang information, ang amo ya sini nga nagpositive, nag-abot ko to sa Iloilo, yahalin sa Metro Manila, kung dinto halin, April 16. Tikon 15 siya nag-abot diri, tiway na to siya, iway ni siya kahalubilo sang amo niya. Ang pamangkot, paano siya nag-positive kung wala gid man sila nag-inabtanay sang amo niya? Ang pananawan to ni Kapitan Tingson sa ilaman istoryahanay ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga posible nagbalik sa Iloilo ining nasambit iya nga persona kag nagpauli balik diri nga wala na nag-agi pa dira sa kung ano nga sakyan niya sa Port Mac-Action Manaog. Action firing line. Ina mga pananawan kag investigation ng nila ha, hindi pa ni sigurado. Based iya kay barangay kapitan, nga na-interview na ton bag-ulang. Siya atong kuno-kuno nga base nagsakay sa sang baruto nga naglapos kuno didto sa lakas o kung naglapos sa kawayan, may posible nga natabo gid ato mga kaaksyon. Action firing line. Kite interview ko man kay na sa aga ang Philippine Coast Guard, ang Lieutenant Commander di sa Negros. Siya gina-trace Manila kag gina-check man karon dira sa Banago Port kung saan ogid siya naglabot diri. Kung botan tabi March 13 di man siya nag-abot abi. Ting iya nga amo March 16 nag-abot sa Iloilo. Ti paano sila binagtabuay nga duwa? Action firing line. So kon lantawon gid again, base nagbalik siya sa Iloilo kag nagpauli naman sa La Castellana, wala na siya nag-agi pa sakay sa Roro ko nanuda. Ang aton diri ginalantaw, kung nagpositive giman siya subong, wala na siya nakahalubilo pa sa iya pamilya diri sa Istom 3. Action firing line. Tsakto man to kay kapitan siya, senior pa ning Iloy da, kon nakahalubilo niya na da, kundi una na nagkwanda kay may edad na. Pero base bakod man yung immune system sini. Anyways, mga kaksyon, ini karon ginatun-an pa sang aton sining interagency task force ang paglocate sang tanan-tanan nga information. Ting pangabay naton sa pamilya nga ini, please lang, pagsugid mo sang husto. Action firing line. Sugid lang mo sang husto kay kadamo sang nahulan subong. Imagine mo tong Istoms Trio, karon ang sitwasyon nila subong, inisyatibo naghimo baral, 11 ka pamilya, hindi la pagpagwaon. Pero kung mamilit, tiwais lang mo magwa gina kay wais la authority, wais mas la sang police power, wais mas la sang poder kay hindi man sila iya otoridad. Action firing line. Di kundi ka manugid gusto karon pila ka pamilya nang mahulanda kag kon magwang matuod nga nagbinutig kamo mag-ibual ning pamilya da sa Stones 3 ano nga tubang basi makasuhan pa kamo. Action firing line. Amo na nga ton ginalantaw dati purmalon ta na lang ni. Itapuson ta na ning istorya kon tani no para at least why na talibugan pa labi na gid ang mga tupad-tupad balay nila daw sa may subdivision ngini ho. Action firing line. May mga ginahulat to sila karon. Kabay pa nga mag-abot ni sila dito, kag manugid, gini kag kumpletohon, init tanan-tanan na. Kay kabudlay, kalibog na dan sa ulot, tas ang isikyo nga ini, blakan pa ng mga balay nila. Dati ano nala na karon? Action firing line.
Sige, plastar tanang parte sa pag-block dito yasang baral nga ini. Kung basihan tang EO, hindi giman pwedeng i-lockdown sila mo. Kiti wala gani isang positive nga dira mismo naga-star. Dira mismo naga-tiner. So, hindi pwede nga i-lockdown. That's why nga way managihong aton sini barangay, way managiho aton sini nga task force magluwas nga tikay na nagdulong sa mga mass to kagiban pa. Pero parte sa mga lockdown ito way sila nagiho kiti way mada positive. Action firing line. Inaara sa iyo sa protocol ina mo, proseso ina mo, na? Pero ting homeowners to nag-inisyatibo sila. Lantawon ta niya. And mga muyo ta, nga way gin man siya kakadto da sang kung nagbalik gin man sa Iloilo para mangin kampante pagin kita. Ang unang apolyada sa aton sa nga pagpanglaga dulong sa aton sa DTX 500 mga kaksyon, ano? Kag ini makabulig sa aton kaugalingon nga makapanubo level dra sa inyo nga sugar, kompleto management sang liver detox, limpyo dugo kag iban pa ang DTX 500. Pangitaan nyo lang sa mga butika. Pagbalik naton karon, unahon ko sa Action Dale Salazar, may connection gyapon sini. Kung ano lang tinindog kag tikang sang Bacolod City, labi na gid ang Interagency Task Force sini nasambit iyang nga balita. Dirala ka mo, standby lang, balik ko dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita,
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:22.
Ginaindersot na sa inyo mga kaaksyon ang Life Extension Vitamin D3. Ini makabulig iya pang pabakod sa aton sining immune system. Plus ay ilapagin nga kape subong pinakaunang kape iya nga may aras ang vitamin D3 ang Life Extension Coffee Mix. Ginpaagi ini sa maid-id nga pagtuon dito sa iban nga pungsod kag gindalaman diri sa pungsod Pilipinas. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Vitamin D3 o kon Life Extension na Coffee Mix mabakal sa mga butika o bisita kamo dira sa GA Esteban Building, Lacson Street, sa Maydalan, Lacson, 100 Bar Burgos, Lacson Street, libreng consultation sa mga medical doctors. Action Firing Line. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Lieutenant Colonel o Lieutenant Commander Johnson Benjamin sang Philippine Coast Guard. Sir, maayong gabi dira sa imo, sir. Action Brian, may gabi kag sa imo nga tagpalamati. May gabi sa tanan. Pasensya gid sa disturbo kay nasa ngaga nag-interview man ako sa imo, sir, but tonight luyag lang namon maka-update bala sining patient number 2 sa Negros Occidental nga nag-positive subong dito sa La Castellana. Accordingly, halin sa Iloilo siya, no? March 13 or March 15, may duwabi ka date subong nga doon di magsanto bla, sir. Amo na gina-check namon subong. Kumusta sa manifesto dira, sir? Na-check nyo subong adlaw kung may name ini siya? Although nga hindi na ito ma-mention pangalan niya. Yes, sir. We checked the manifest no sa allegedly na passenger Roro passenger nga ginsakyan niya from Iloilo to Bacolod sa diri sa Banago. So upon thorough scrutiny sang passenger manifest, it appears nga wala dito ang pangalan niya na nga sa patient niya na wala to sa manifesto. Ang inuwi may dawagan ni ka apelyido nga ginano nila. So ang duwa to apelyido nga halos parehas man lang para spelling pero iba ang ang pagka-pronounce. So wala dito siya sang 13, 14, 15 niya biyahe sang isa ka Toro passenger. Wala Okay. sa manifesto in short. I see. Butang nato na sir. Kung nakasakay siya, may posible na sir nga pwede niya i-change ang name and apelyido niya. Pwede na matabo, sir, or hindi gid pwede? Palo kapag ikaw nakasakay ka man sa Roro, no? Yes. Magsaka ka na sa barko, kinapasulat ka man na sang shipmate sa before ka mag-board sa barko. So, I don't know kung in-change, liwat yung pangalan niya or wala siya nagsulat. We don't know, no? Basta ang lang subong, ang matuod na upon checking, siya dito sa counterpart ko sa Iloilo, o wala man to, hindi man to makita ang yung pangalan sa manifesto sa amo na ka-date. Sir, anyway, sa mga like dira abi, may mga CCTV kita sir nga pwede di siya ma-check dira kung nakasulod di man siya naka-board din siya sa barko nga ini, mga amo nga time. I don't know kung may ang barko may ara sige i-check ko tama sakto man ang imong yes na theory. Hopefully kasi may mga CCTV nga ara sa barko pagka masiplatan man da just in case ang iyang tsura ipa-review i-check ko kung pwede natin ma-review sa passenger Roro vessel. Okay. Because nga why naton na trace ang pangalan niya, wala nakit-andra sa mga names dira sir. Sa imo pananawan sir, paano siya nakakadto diri sa Negros Occidental man? Kay why nagid man siya iban paguro nga agyan, ano nga sitwasyon gina-investigate man ninyo kapan sir? Oo. So we do not know kung wala gitla siya sulat sang iyang ngalan sa manifesto. But there is possibility man niya magbangka siya. But at that time, kung magbangka siya, it will cost him a lot. Yes. At that time, pwede ka pa man ka sakay sa Roro Why na magarkila ka man sang bangka, magastos ang fuel kag magbiyahe sa amo na klayo.
and ang risk niya. So most likely sa roro passenger siya nagsakay. Yes, yes. Kabalo ka subong ang istorya, way nagasanto ang iya sining mga statement bala sila. Kay ang timeline gani kag ginakuha ng information sang province nga nagabot sa diri sa aton is March 13. Damo na blas ang gabi. Pero sang ginpamangkot sang iban pagid nga otoridad ang Iloy niya ini sa isa ka barangay diri sa Bacolod, nagsugid naman nga March 15 ini siya nag-abot iya. So mo nagalibog ulo naton plus the fact tonight nga nakuha na to dira sa inyo nga wala pa gid pangalan sa manifesto. That's why nga mas naglibog pagid ang ulo sang listening public, ano, and even the authority, no. Ang lain pagid diri sir, may mga initial investigation nga kun nagpuli di siya sa mo nga mga dates. Sang March 16 nag-abot ang amo niya sa Iloilo nga amo tong una nga nag-positive. So kung ari na di siya sa mga bulan sa mga adlaw nga 13 to 15 sang March, how come nga nakahalubilo niyang amo niya? So may mga pananawan gani ba si nagbalik siya sa Iloilo kag nagbalik naman di sa Negros nga wala na siya nag-agi sa Bacolod kag kun diin nga mga shoreline sabi naglusot, may posible man na sir, ayan, no? Most likely, no? Kasi kung 16 nagabot ang amo niya, 13 to 15 kung ari na di saya, there's no way nga ma-infect siya sa amo niya, di ba? Yes, yes. Oo, mo nang dako nga pamangkot. I don't know sa sininga tao kung ano ba ang yan niya kuan man niya. Hindi ko maintindihan. Kaya niya nga utod accordingly, sukat man siya kuno sang utod diri sa Panago mo. Yes, oo. Ang utod niya kuno taga Barangay Mandalagan. Oo. Correct. Gin motorsiklo lang ni nila. Oo, most likely, I don't know kung I don't know kung paano tani taot-taot ang mga information niya galapot. Yes, ganit, no? At may isa kita ka clue pagit, no? Yes, sir. Ay, ang pagkabalo ko, may ara siyang tawag niya health declaration card, nilang HTC niya, tinatag ko no sa barko nga kinsakyan niya. So ginapa-find out ko if indeed kung may ara to name niya na ang HTC nandun to ginapilapan na bla sa mga pasahero na bla. Yes. Declaration mo. So hopefully ma-retrieve ka para mabalag kung hopefully boss natin, coordination mo. Yes, yes. Kung pwede natin mahalungkat pa mga HTC nga din-submit niya. Din-submit niya. Sige. Sir, buliligan lang ini kay Monibla kita tanan problemado gid sini sa iya. That's why kami nagatinguha gid kami nga maka-contact sa imo, and tonight another development nga hindi man positive nga development kido ka pigaw gid sang mga statement kag mga palayag niya doon di magsalalanto abi. So at least may ideya nga aton nga PCG nga may kabudlayan kita subong mag-trace ni sa iya, sir, no? So keep up lang diri sa amon, sir, anytime kung mayara ka sa panibag-o, sir, pwede ka gitawag sa aton para at least may inform tang public. Kung ita kabalo kung sinisin o nang natubang nga sinibla sira, amo nang ginakulbaan tagid mo? Yes, sir. Okay, sang 15 din check ko ang manifesto. 155 to ang passenger mo ang nakamanifesto. Isipon mo na 155 na just in case kung nakasalamuha at pitripta mo na. So imagine mo na. Kag kung nakasalamuha niya naman sang ibang mga tao ang mga sus ko doon di ko ako mismo galibog ang uto kung paano. Anyways, gina-try ginamon nga malabot ini siya, no? Kag makapamangkot kita man sang matuntuod gid nga istorya regarding sa pagtabok-tabok isang Bacolod kag Iloilo, matyagan ko sa daga tabok suba lang sa may sumag lang nga pwede lang siya kapang laktod. Tabok gani. Sige, sir, anyway, hopefully no maka-retrieve to sa card niya ginasubmit niya sa barko. At least siguro medyo may lead, siguro nga medyo klaro din kung ano nakasakay siya ng date. Sige, sir, thank you very much. Sir, ari gamay lang gid, sir, kaya may nag-insert dito kag nag-suggest man. Mamangkot ko si mo, anong posibilidad nga nagsakay sabi sa mga bagahe, sa mga truckloads, dira abi may mga salakyan. Amamo sila, sir, malista ni ngalan niya ano nga sitwasyon. Kung basihan taman na, may possibility man na mo na mag-stow sa da. Kaya at that time, di pagkita mo na ka-stricto ang aton niya pag ada sa mga helper ka-driver mo. So, there's possibility nga
But then again, ang kinapanghawakan din ang hambal man sa iya nga ani utod yan nga kinsugat sa mo. Ginsugat So most likely daw amo nang tuod siguro. Pero sir, sang... But then again, wala. Oo. Pero sir, sang March 16, upwards B20, may biyahe pa man going to Iloilo? Yes sir, kay Baloka ginapabalik pa to naton ang mga ano naton mo mga arabla sa lugar nila nga pwede sila kabalik until 17 sang midnight. So sir, ini may plans kasi nga i-check manibing kung nakabalik siya abi dito kay subong daway sa gasugid sang husto kung pamatian tong authority ta. Yes sir, ano ko gina-edit ko man ang mga documents sa barko. Hopefully makakuha ta sang isa na lang gining CDC ni. Yes, amo to makabuli. Kagang makabuli gini sa aton kung ano gid niyang iyang anong date and time diyan nakaabot diri sa Bacolod City. Sir Binamin, salamat sa time ng gabi kag pasensya gid. Mabuhay ka sir. Yes sir, may gabi sa nangyig salamat mo and stay safe always and yes sir. Inaano pa nga bike lang, mag-cooperate lang tanan para matapos na ni. Yes. Sir, thank you very much. Good evening. Thank you sir. Action firing line. Swerte nga development, action-an, pero do ka hindi manaming nga development. Imagine mo may name ko din ni action-an. May name ka da. May name ko di. Wala siya sa manifesto action-an. Mismo ganing PCG, galibog uloy subong, nagsulat siya ngalan niya o kunwa ay. Dapunabla, or kung nagsulat giman siya, basi fictitious name ginbutang niya to, ano man, kay kabatsyag siya, or para hindi lang siya magpanugid, ano nga sitwasyon? Action firing line. Abi, sir, kung nagamonitor ka man sa akon subong, tawag di bla, sir, sa 0938-225-5017, panugid ka bisang gusto, sir. Ang tutuod, laging istorya, bisugid ka kay kadamo subong sang tao, dis Bacolod kag Negros nga tanga kung anong himuon sa mga tao pang partisimo. Action firing line. Delikado niya nga virus mo. Ato bangay lang kamoya, droplets lang niya, pwede mo dapuan. Pwede pa kamoya may paganiyang ining balatian, aksyonan nga HIV. Kaya matakuran ka lang niya kung makighilawas ikaw sa babae nga may ara or lalaki sa lalaki, abi. Action firing line. Pero ning si COVID-19, ito bangay lang kamo nga duwada ho, nga di kamo kadistansya. Kapag hambal yan, naglinupad lawaya, sigurado kayo matapikan ka labi na gid kung pigadong immune system mo, malutpog gani. Action firing line. Tisa mo ni kadelikado, di pa tamanugid sang husto. Anyways, why ko nag-judge mo, no? Maybe siguro may mga kakulangan, nga sistema, sitwasyon. Pero galing kayo yung pamatian tang mga gin-gather nga mga information sa otoridad tao, ay gasalalanto. Kung pamatian tagid ni sila, no? Siyempre, otoridad pamatian gidyo no? Or wala ka lang gin nagsugid sang husto. Bod ako nga problema ini. Action firing line. Hasta san tani nga sagi lang tani. Do kita pa ya subong gani nagapangita sang ideya pero di dapat giman lang mo, no? Pero kung pwede ka naman lang gid sir makapanugid sa matutuod, kung di ka nag-agi, naglangoy ka, naglupad, ano sitwasyon? Action firing line. Nagsakay ka tod man sa roro nga ini, di nga nagsuhot man. Di ka nagpanago nga mga bagahe, abi, paligsugin na lang kita, abi, para masigurado tani. Action firing line. Pating PCG, bisan interviewon mo, gaang-ang ni siya, bot galibog ulo ko kung paano ni siya nakalabot is Bacolod. Nga wala man siya ngalan da. Tingnan may nado man tong PCG nga pwede ka nakasulat, pwede ka kabutang sang kun maybe next time siguro kung nagasinakay da guro, pagitaan tagin sila guro ID guro. Action firing line. Pagsulat sa ngalan niya may ID nga ipresentar para sigurado nga siya gina. Para piho gid ti Aryo. Wala ngalan niya sa manifesto da, wala ngalan niya sang attendance kumbaga. Before ka mag-on board, wala siya ngalan niya sa papel dayo ti ano niya man galibog ang Philippine Coast Guard ta. Di ba si matuod tong hambal nila nga dito siya lusot sa kawayan iya? Action firing line. Tapos nagbulubugsay siya kabaruto. Pila ka miles, pila ka kalayo, halin ka sa Pavia, Iloilo, lapos ka tuyos Gimaras. Pila ka oras ang biyahe mo, mga 2 adlaw guro, sobra. Or sobra 1 adlaw. Malabay pa ni siya sa mga dalom da nga mga baybayon ta daw. Kung baruto, lang si paliron sa sangangin. Action firing line.
Pero may posibilidad man kay pwede ka malay ka pangalihid mo. No? Pwede kaya pangita ideya. Pero pamangkot kung hinimo, kung anong purpose mo. Action firing line. Naman na bla. Pero gayo tadi kay sir. Ang pasyente ni blang Tagala Castillana, basi pa lang sir, makatawag ka sa Aksyon Radio kag masugiran mong publiko para makompleto ta na lang ni. Para mas masigurado tang kabuhi tadis Negros kag Bacolod. Action firing line. Nang tawa-tawa taga East Homes gin sila na lang mismo, gin block nilang dala nila, nangimo ng ideya. Kung matuod, giba naka-stay ka damo na istorya sa pamilya mo na nga mga tupad man ang tupad din na ka-istorya naman sa iban pagid mga tao, disgrasya. Action firing line. Las 8:38. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang Dr. Al. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:45. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Ang ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Enervon C Tablet. Labanan ng virus by boosting your immune with Enervon C Tablet. More immunity, mas protektado. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso ginaton sa inyo ang bulutuan para sa inyo sa nga buwas damlag. Amo rin ang First Academy of Skills and Tanyag sa senior high school. Daligid lang, nadulang akong ginabasa. Nagatanyag sa senior high school tracks academics, kangay sang accountancy and business management, humanities and social science, araman ang technical, vocational livelihood, kangay sang housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2, First Academy, be the first all the way globally. TISDA accredited mga kaksyonen, bisita ka mo sa ila sining brutuan sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or magtawag sa 700-9035 mga kaksyon. Libreng uniform kaga ID dira
275 pesos gid lamang ang bulanan, 1,500 ang ila sini nga upon enrollment registration. So kamo dira di na maghulat pa. Firing line. Maayong gabi lang kay Nay Lizelle, nag-monitor sini Matinion nga nag-ugtas man sa aton sini nga pagpangalaga. Maayong gabi man nag-monitor man sini Matinion aton sini amigo Sir Albert Aluva. Dira makaksyon sa may kuan, sa may Abuanan. Tsakto ako. Daligid lang. Tabunan, Bago City. Mga kaksyon. Nagaugtas man ha. Nagaugtas man. Action firing line. Ang iman nga mensahe doon, di ko gin mabasa. Pasensya gid sa mga kauturan naton. Kay ang aton bala nga balita, gusto ta kompletohon before kita matulog subong nga gabi. Action na naam sa si action deal nilang tirahon ko. Kadamo sa mga texters naton. I'm sorry, gid. Si Sunny Boy Magsipok Aramana, nag-monitor man upod diri. Si Jillian Kaburog, senior, Barangay 1, Lacardo, Tasiri, monitor gida, live, subong simo from Sunny Boy Magsipok. Salamat gid, taga Barangay Balabag, mga ka-action. Action firing line. Okay, kabalo ka, may ara sang palayag man diri si Vice Mayor Elcid Familiaran, na connection sini. Kwanta na, tapuson tani subong gabi yan Si Aiko Takachi, naga-monitor man, nadula na to ha. Pasensya gid mang inyong mga greetings baw. Duway ko gid balambot. Si Antoy Jocade sa raman highlang ko no sa kay Inigo. Sorry gid Si Madam Jen Officer Araman sa Singapore and si Anne Marie Garcia. Salamat sa Agisan, Himamaylan City. Jima Idang Santilian, naga-monitor man sa East Home, daligid lang. Good evening, Action Bry. Lapit gid kami dira sa may East Home Stream mo tani magsugid na lang bela sang tuod. Ang walang ginapangabay naton. Action Radio City Hall report. Action din may gabi. Action Bry, may duwa ka mga ginakabig probable COVID-19 nga sadto nag-expire o kung nagkalamatay ang nagwa na ang resulta sa nila sining swab test kahapon nga daw Action Bry, and it turned out sa nakabaka-advise Mayor Sid Familiaran nga negatibo sa virus ining duwa ka mga lalaki nga ginakabig nga probable COVID-19 kag nag-expire Action Bry. Ini sila ang nagaedad sang 67 years old, napatay, nagligad nga Abril Jess pa ini, kagang 35 anyos nga lalaki nga nagtaliwan sadtong Abril 13, Action Brian, nga negatibo man sa COVID-19. May pito pa karon ka mga pending nga resulta para ini sa mga mortality nga ginakabig probable COVID-19. Ang muling 66 years old Action Brian nga babayi, wala pa sang resulta, nagtaliwan sa tong Abril 7. 69 years old nga lalaki nga nagtaliwan, nagligad nga Abril 9, wala pa resulta. 31 years old nga lalaki sang April 12 nag-expire man Action Brian. Ining 22 anyos nga lalaki nga nagtaliwan, nagligad nga Abril 14, wala pa man result. 30 years old nga lalaki napatay, nagligad nga Abril 17, nga 68 years old nga lalaki nga napatay, nagligad nga Abril 18, kag 62 anyos nga lalaki nga napatay, nagligad nga Abril 19, Action Bry. So amo ini sa karon ang pending pa nga mga resulta sa COVID-19, kutob ini sa mga nagkalamatay nga ginakabig na probable COVID-19. Although, sunod dire kay Dr. Grace Tan, based sa statistics sa ginpada sa katamos pang media, ang ining mga nagkalamatay Action Bry, wala ini sila sang travel history kag exposure sa COVID-19 patient nga positive sa COVID-19. Although palagi sila ang may pre-existing conditions na nga ginabatyaga. So ang hambal din ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang duha kahapon nga nag-negatibo hindi COVID-19 kag wala na sang contact tracing pa nga patigayonon kutob sa mga persona nga may mga exposure or close contact sa ila. Ano ang gamay nga palayag ni Bacol Advice Mayor Elcid Familiaran. Ang duwa sila negative. So ang cause of death nila is not COVID
So gahulat pa naman sang 4 pag ginabilin. Ang cause of death sang 2 ka napatay, hindi COVID. So wala na may tracing sa to, why no need for tracing sa ila na contact dito or ang ila family, hindi delikado. May mga kwanto sila, may mga illnesses na to sila nga daan di ba? Actually, Bray, ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, si Vice Mayor Elcid Familiaran, may paglaro ang ginpagwa si Vice Elcid subong gabi suno siya wala ginlift ang liquor ban diri sa may syudad sa Bacolod ag magapabilin action Bray nga maga-take effect no ang bawal pag baligya, pag sale, distribution, kag pagbakal, kag pag-inom sa mga public places. Diri sa mga syudad sa Bacolod, sometimes wala sang order nga gina-lift o kung gina-revoke no, sa alkalde. Ang una sininga ginapapanaog nga executive order sa pagpatuman sang liquor ban. Kung madumduman dito sa bahin sang Iloilo, may mga plano si Mayor Tranya sa Iloilo City nga i-lift action Brian ang liquor ban dito sa syudad sang Iloilo, pero diri sa may Bacolod City as per kay Vice Mayor Sid Familiaran at payuyon kag magapadayon ang pagpatuman sang liquor ban sa bugos nga syudad sang Bacolod. Mga update kag balikan sa daligid lang i-clear dito liwat ang saka sa East Homes 3 bala ano tong kinang reaction ni Vice gani? According sa action Brian, kay actually tinagtawag man siya si Kapitan Jerry Tingson at ang ginpalayag di sang BC Alcalde sang syudad sa Bacolod action Brian nga tiyan na i-home quarantine nagsubmit man ining 7 ka mga persona nga magpaidalom sa strict no nga home quarantine action Brian sulod sang 14 days kaya muna dapat di magkumpiyansa kay ang nagpositibo sa COVID-19 sa La Castellana more than 14 days action Brian no tubtob nga nakompirmar ini siya. So ang pasalamat ng San Vicente Alcalde nga wala sang may ginabatsyag sa karon nga symptoms ining 7 ka mga persona nga may exposure sa COVID-19 action Brian. So siya amo ni no kabay pa nga wala lang sa may mag-develop kag in kaso ay dili suggestion ipaidalom sa swab test ining 7 ka mga persona action Brian para mahimpos no kag mahibaluan bala kung positive or negative sa COVID-19 para at least may mga tikang man nga paghimuon no ang otoridad precautionary measures para hindi na maglapta ining COVID-19 diri sa may syudad sa Bacolod. So far, nagapabilin sa gihapon nga 7 confirmed cases ang Bacolod City. Sa 7 di reaction Brian, isa ang kumpirmado nga nagtaliwan, ang 2 ang naka-recover, samtang ang 3 ang nagapaidalom sa home quarantine action Brian. So mo ni siyang pinaka-latest no nga report no regarding sa COVID-19 diri sa may syudad sang Bacolod. Si Mayor Bing may siyang yes, bali today why isang bago yung ginpagwa ang Tonsining Regional DOH Action Dale? Wala action Bray kay na nagpagwa na sila sang bulletin number 24 kunya ka magsala no so kay na amo to didto nag-appear action Brian nga ang lalaki from La Castellana amo ni siya ang nag-positive sa COVID-19 sa more than 200 ka mga specimen nga ginpaidalom sa swab test action Brian. So hulaton lang ang official report from DOH o from city officials in kaso kung may mga development gidman regarding sa COVID-19 diri sa may syudad sang Bacolod. Ano oras na gani siya gagwa ang bulletin nila? Actually, Brian, may alauna, kung kisa alas 5, kag may man alas 8. So, hindi alalangay or hindi fix no ang pagwa sang medical bulletin sang DOH Region 6 Action Brian. Kay dira mo na makita kung ang pasyente diin nga lugar, diin nga probinsya, kag kung ano sinang iyang estado, either hospital siya, na-admit, home quarantine, o kung sa quarantine facility nga gina-organize sang isa ka local government unit action Brian. Gina-check tala ning mga nagasinulod sa aton information mo, no? Kung amo subong nga gabi check naton kung may ara action Dale, no? Yes, action Brian. Pero suno kay Vice Mayor Sid Familiaran, wala pa sila sang advice nga nabaton, no?
kung bala may confirmed additional nga COVID case ang syudad sa Bacolod. So wala pa sang advice. Since si Vice Mayor Sid Pamilyaran, ang chairman sa Bacolod IATF, autorisado man siya, Action Bray, nga mag-relay sang information. Pero subong, no, wala pa siya may nabaton nga advice gikan sa Bacolod City Health Office. Since si Dr. Tan, amo ni siya ang nag-relay sa mga datos kag information sa chairman sa Bacolod IATF, Action Brian. Sige. Salamat, Action Dale. Update na balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat, Action Dale. Balita gikan sa syudad sang Bacolod. Bagi na check kita sa bunga. Ining panibag o naman nga mga information. Okay, nagasinulod diri sa aton sa Action Radio. Bantayan lang diri ano ang update mga kaksyon kundi tagin man malaga sa aton sa pagpangalagad sa next program karon na. Kung ano gyud ang update sini, no? May connection gyapon sa COVID-19. Action Firing Line. Manamyaw kita sa pila ka ginutlo nga nabilin sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Good evening, Bri. Basi silhig ang ginsakyan niya. Si Edward niya. Makapaminsan na lang sang iba niya nga huna-hunang tao kundi kunugid tuod lang. Action Firing Line. Good evening, Action Bri. Mayo na iya mangkuton ang iya amo sa Pavia. No? Ginsan o ginagapuli kay naglisensya na siya. Gina-check na ginasubong no? Salamat gid. May maninoy na da sa guro sa barko nga makalibre sakay. Ti la ngalan sir. Pwede man na, amos na. Abi chat dibi nga kon nga kilala bi nga may kilala man sa barko dabe. Good evening, Sir Brian. Basi na sa brid ko siya nga nagroro. Why not to siya dito sa Kuangid sa Banago. Good PM, sir. Diri sa Purok Langka, Barangay Puerte, gid katunog ka sound ni Solibyo. Tama, gid ka disturbo kada gabi. Lain ng iyayag. Abi ko gani news pa ng imo. Nagkalabungol na kamuda. Munuha lang da, no? Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami di sa Bethany Court, Barangay Estefania. Greet ko lang asawa ko nga si Yulo, AC Yulo. Hidigaran, Luis Gali, Barangay Braya. Ati, sige, salamat, gida. Kudi, Simo. Sige, salamat. Di ko na yung pagbasahon. Iba ni kay karon mangimo ng iban karon kay ambal. Action Firing Line. Action Firing, isa ka pwede kwaan sang travel record niya amo ang kopya sang fast cut ticket kung wala siya sa manifesto. Actually, ato na interview ta kay nahalos tanan gin-trace na to nila. No? Gina-check pa nila. Good evening, Action Bri. Basi nang ngalias na siya. Delikado na lapit na daan di sa amon sa Moises Padilla ni Gali. Amon na gani nga ugtas man kita. Action Bri, good evening. Ang kasla, ginahampo lang na ang dahon kag ang panit pero hilo na ang bunga. Gani man. Nadamguhan ato abi. Ipa-check din man to sa kwan. Tawag na to ni. Ipa-check din man to sa doktor according sa damgo. Ipa-check sa doktor. Action Bride, monitor kami niya sa Lupwes Mandalagan ay watch guard niya. Mabagos, Santillan, Absalon, Valencia, Hernandez. Salamat gida. God bless. Good job. Salamat. Good evening, Sir Bri. Salamat gid sa information. Hindi kompleto amon gabi kung hindi makapamati sa action firing line. Abaos pagkanami ba? Ding ka kaya tagan tabugas. Action Firing Line. Sige, ang iban way ko gid malambot na no. Hindi ginaton malambot sini Matinion, pasensya gid. Kay inablang tawag naton ng oras na to na. Alang-alang man no. Si Sir 28 naga-monitor man sini Matinion. Salamat sa imo sini nga information, no. Thank you gid no. Check na to ni karon. Pero why ni palsong information niya. Action Firing Line. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Elmar Madera, Action El Rey Dutilios. Back up man naton sa News Center kay diri sa aton sini nga pagpangalagad Action An Defensor. Standby karon sa Action Night Patrola with Action Eric Magbanwa, dugay-dugay na. Kaginyo naman nabatian ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabuas sa mga Japon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. Action Radio. Live Ficticio Publico. Action Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.